Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 30 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ining aton mga isyu kag balita idulong sa aton sang D3 Thank you.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 kahapon, na nanawagan si Defense Chief Delpin Lorenzana, nanawagan siya bangod kay naghiwat ang mga katapo sa New People's Army sang ika-52 nga founding anniversary. Siling ni Lorenzana niya patindog na kita sang aton sini mga building progress kag iban pa. Hindi naton sigihon ag pagpanguba sa ginapatindog sang gobyerno. Sobra na 50 anyos nga terorismo kag distraction na husto na. Tama na ina. Amo ining panawagan ni Lorenzana sa grupo sang komunistang rebelde nga suno saya husto na ang pagpanunog sa mga propiedad, ang pagpalaptas sang kabutigan, ang pagsabwag sang kalakasan. Suno kay Lorenzana, abi sili niya untatan tanani. Ang wala untat nga pinatyanay, wala untat nga pagpatulo sang dugo sa linibo na naton ka mga kauturan. Kag ini siya padayon nga nagpasalig sa pumuluyo sang pungsod nga wala man sang pahuway, wala untat ang operasyon batok sa mga rebuilding New People's Army. Suno kay Lorenzana, untatan tana ini. Ang pinatyanay, untatan tana. Ang pagpang-terorista sa pungsod, untatan tana. Ang pagpanghalit sang New People's Army. Amo inang panawagan sa aton gobyerno, minsahe nila sa ika-52 katuig na nga anibersaryo sa New People's Army. Pinsara, 52 anyos pinakalawig nga rebelyon sa bilog nga Asya. Wala lubad. May mga problema sa likod siguro sini, base kon gusto sini sa mga rebelde, ang aton sini sistema sang panggobyerno base may diferensya. Amo nang tun-an sang gobyerno, diin kita nagsala, diin ang diferensya sa pagpatuman sa mga pulisa sang gobyerno, sistema sang gobyerno. Agod nga bisan paano, base pa man lang nga malagpatan kag basintruhan nga do kauyon ang komunista kag amat-amat nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Pero daw ka imposible. Bangod may ara sila yang nga ginatawag ideolohiya. May ara sila ya pananawan kung ano ina, wala na sa iban, kundi rumpagon ang gobyerno kag magtukod sa ila kaugalingon nga gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 ang masunod nga balita kag isyo. Idul Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Kahapon, naga-monitor kita. Siling sang presidente sang Senado, si Vicente Soto, siling niya, nanawagan ako sa gobyerno, sa mga opisyal sang aton gobyerno, abi niya mamati man kita, sa mga eksperto sa ikaayong lawas, kag crisis manager agod nga lantawon kag tun-an ining nagalala nga COVID-19 situation sa pungsod Pilipinas. Si Soto nagpalayag sini bangod ang Metro Manila kag palibot nga probinsya katulad sang Bulacan, Rizal, Cavite kag Laguna nagbalik ini sila sa enhanced community quarantine nga nagsugod kahapon tugtog ba ini sa Abril 4. Tisiling ni Soto, ang gobyerno kinahanglan nga maghatag sang lubad na tun-an sang maayo ining pandemic kag indi lang kay band-aid nga solusyon. Bangod padayon daw wala mapunggan ang pag-ibwal sang paglaton-laton sang kagaw. Siling ni Soto wala man sang malain kung ang Interagency Task Force buligan sang mga crisis manager kag health experts. Wala man na diferensya. Anong diferensya sila kung buligan sila, butangan na sa mga eksperto kaya sa ikayong lawas. Ang panawagan ni Soto laban-laban ini sa ginasiling balang bisan ibutang ta gyapon ang mga retired general sa mga ahensya sang gobyerno kag paglubad sa nga krisis kag kagaw butangan tagid sa mga health expert. Kay sila niyang nakahibalo kung ananong mayo himuon sa kagaw. May ideya sila kay ila niya profesyon. Kung sa bagay, may rason man siya. Ang mga retired general, ini sila eksperto sa gira. Eksperto sa pagdihon sa mga propaganda batok sa kaaway. Namin sila magdihon sa mga propaganda batok sa mga rebelde, kag iban pa nga mga terorista. Pero sa balatian, duha-duha lang ko. Tiyan mo nisling ni Soto, hindi man na malain. Butangan ta sa mga health expert para nga matipanan ini ang wala untat nga pagsaka. Basi pa man lang
makabulig. Kay daw wala mataga sila nga ini makasarang ining mga nag-retire nga mga general sa militar. Pero ang panawagan sa mga mamalida, butangan sang health expert kay amo ginaya ang ila trabaho nga magtuon, lantawon kung ano ang mayo imoon sa nagapadayon kawala untat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Anong Philippine Standard Time, las 6:56.
Standard Time, Lasay, 57, ari ang pangabay sang alkalde sang syudad sa Bacolod, sining Semana Santa. Siling ni Mayor Bing Lunardia sa publiko niya magsakripisyo kag magpamalandong karon nga Semana Santa. Ginpahayag ni Mayor Bing nga magpamalandong sa madamo nga mga bugay nga ginhatag sang Ginoo. Subong man nga may mga pandemya o kung pandemya subong, tiun ini nga magsakripisyo paagi sa pagsunod sa minimum health protocol kag likawan gid ang social gathering para nga maluwas ang kaugalingon kag iban pangatawo. Dugang pasang alkalde sa Bacolod ang pinakamaayo nga tikang para mapakita ang pagpalangga sa iban amo ang pagsunod sa mga health protocol. Para kay Mayor Bing Lunardia, dapat amligan ang kabuhi kag ipakita sa Ginoo nga ginhatagan sang tao sang balor ang kabuhi nga iya gintugyan. Mensahe na ni Mayor Bing Lunardia sining Semana Santa. Gusto man, hindi ta pagpabayaan ang aton kaugalingon, hindi ta pagpabayaan ang kabuhi nga ginhulam naton. Ining kabuhi, ti hulam lang, ini aton mo. Pag-abot sa tiyon, bawion niya ni. Ti kinanglan, halungan ta. Samtang gahalong kita, ginahalungan taman ang bugos tanga pamilya, kag ginahalungan taman ang bugos nga komunidad sa diin kita nagapuyo. Amo ini ang mensahe sang alkalde sa karon nga Semana Santa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Nalipay man magbalik sa obra. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Ini nga mga balita ka mga isyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.